likod, ulo, pa, tuhod, ulo, likod, pa, tuhod, ulo, likod, pa, tuhod, ulo, pa, tuhod, ulo, likod, balikat, bewang, ulo, pa, lapis, tuhod, likod, ulo, pa, balikat, likod, bewang, ulo, balikat, tuhod, pa, ulo, lapis, pa, tuhod, balikat, ulo, pa, tuhod, bewang, tenga, balikat, likod, ulo, pa, tuhod, ulo, lapis.